di kalidad kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 6 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Oy, 110 kadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 117 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Oy, bilyon kuno ang nadula sa gobyerno sa revenue bangod sang pagpasira sang isabong. Mga negosyante nagareklamo man. Pag-submit sang Certificate of Candidacy para sa barangay kag iske eleksyon gin-schedule na Oktubre 6 tubtob at 13. Mga balita naton lokal kag isyo. Hindi gima kuno malikawan ang paksyon Suno kay Mayor Albi Benitez. Sa gihapon, mainit ang pagbayluhan ay tinaga sining isyo sa bitaw. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters. Radio Philippine Standard Time, las 6:37 bilyon ang nadula sa revenue o konbuwis sa gobyerno bangod sang pagpasira sang isabong. Mando ini kadumdum kamo ni Presidente Anay Rodrigo Duterte sang nahauna daw gadwa-dwa pa niya kanugon sang ginakuhaan income sang gobyerno sa ulihi sa duso na obligar siya sadtong Mayo 3 tuig 2022 nga dulaon ang isabong. Bangod sini, tiamak mo, bilyon ang nadula sa gobyerno. Ang pagkor mismo, nagpahayag nga mga 5 bilyones nga revenue ang nadula bangod sa pagsira kag shutdown order sa tuanay sa administrasyon ni Presidente Duterte. Magluwas sa mga empleyado, lisensyado, nga isabong operator, madamo sang mga negosyante, pareho sang commercial farm, backyard breeder, game fowl buyers, ang nadulaan sang income kag palangabuyan. Ang mga nagabaligya sang bubod veterinary services, apektado man na batyagan na nila ang epekto sang closure sang isabong. Luwas nga nadulaan sang bilyon nga income ang aton gobyerno, linibo-libo pa ang nawad-an sang trabaho kag madamo sang negosyante ang apektado. Bangod sini, daw gaamat-amat klaro ang ginpalayag sadto ni Atong Ang nga nagapati siya sa malipot kag madugay nga panahon, mabalik gid ang isabong. Konsano wala pa kasiguruhan, pero bangod sining karon mga reklamo negosyante kag iban pa nga dako ang kapirdihan sa industriya sang manok, dako ang posibilidad nga base kon maulu-uluhan, makuting-kuting nila ang Marcos administrasyon kag ibalik ang isabong. Baw, daw ga-enjoy ka mo nga mabalik ang bulang online, mabalik ang bulang sa telebisyon. Pero hindi nyo pagpatami ang aton mga kauturan sa guwa sang pungsod, pagpauli ang iban purdoy kay hagad pusta sa isabong. Samtang gareklamo ang mga negosyante
kinahanglan mapahagan-hagan man ato ng impact bala sang isabo nga makbukon gabiyahe ka sa Baporto, gagwa sa telebisyon mo, ti kundi perting posta, pag-abot purdoy, imbis magdala kwarta, problema ang ginpauli kay inurot sa isabong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 40 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46 perting-kuting-kuting sa barangay Kag-Iske nga eleksyon. Kon madayon kon madayon magaumpisa siling sang kumilik ang eleksyon alas 7 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Kag kon matapos kag madayon ang eleksyon, siling sang kumilik ang katapos nga adlaw sa pagsumiter sang Statement of Contributions and Expenditures sa Enero 4. Kon madayon kag ang kumilik, bisan pa nga daw medyo wala pa sang kasiguruhan, padayon ang ila sini nga serbisyo sa ila trabaho kag nagpalayag nga ang pagsubmit sang Certificate of Candidacy para sa 2022 nga barangay Kag-Iske Kabataan nga eleksyon Oktubre 6 tubtob 13. Amo nang palayag ni Comelec Chairperson George Garcia. Magaumpisa ko nung eleksyon alin Oktubre 6 tubtob Disyembre 12, amo ng election period sa diin ipatuman ang ganban ari pagid. Ang maayong balita sa nagahupot sang armas bala, ginklaro ni Garcia nga sa mga nakakuha sang gunban exemption sa tong 2022 ginaplano sang Comelec nga palawigon ini tubtob sa barangay Kag-Iske nga eleksyon. Damayo man inapurte mo, todo ya preparasyon ang Comelec sa bisan wala kasiguruhan kung bala i-postpone o kung madayon ang eleksyon. Galing ilan na obligasyon mo. Sa subong pa lang plastado ng tanan, budget, tanan, kumplito na. Ginahulat na lang kung ano ang final decision. Madayon o kung hindi. Duso butong ang nagakatabo sa barangay Kag-Iske eleksyon. Ang mga kandidato sa pagkabarangay kapitan, barangay kagawad, Kag-Iske suwong, gahawa-hawa man ang paginawa, gakatol ang ila dapa-dapa, nagahulat sila, pero nagakampanya na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na kasi sa babae! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Pat? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Lokal nga balita kag isyo. Siling ni Mayor Albi Benitez. Siling niya nagpatawag siya sa isa ka departamento. Bangod sang ginapangatubang nga isyo. Siling ni Benitez, siling niya ginpamangkot ya kuno ining ahinsya nga sang gobyerno ang roson kung nga ang nya anugid ang nagakatabo sa departamento nyo nga porte ya kadamo sang isyo. Wala man sana siling kung ano nga departamento pero damasinag mo. Abi sa Bacolod sa pagpungko ni Mayor Albi Benitez, ano ang pinakainit nga isyo? Nga sa subong, garinong kadol pa sa government center. Anong mainit nga isyo nga ginahaboy subong sang katapo sa media. Balaan nyo na kung ano nga departamento. Pero isa sang maayo
nga palayag ni Mayor Albi Benitez nga kinanglan ang komunikasyon, maistoryahan ang problema. Amo nang siling ko, halin pa sa pagsugod ihemplo sang kaso sang bitaw. Siling ko, hindi dapat nga ginpalayag ini. Kung may maayong komunikasyon, nagpinungkuanay, wala na ini magdako nga isyo. Kaya nagapungko nagsuporta man na kay Mayor Albi Benitez kag ginapamangkot ni Councilor Espino kung sino ang nagbutang dira kay Liba, natural, nagasuporta man na kay Mayor Albi Benitez ang tanan nga ara subong, ara da sa dalan, sa bitaw, kag iban, tanan na nagsuporta kay Mayor Albi Benitez. Ang buot silingon, nagsuporta ini sila sa administrasyon. Tiyan mo na sila ni Mayor Albi Benitez. Dapat ani may komunikasyon, which is para sa kon correct. Kay kon may komunikasyon lang, sa tunga na da Espino, abi implo, kag ni Liba, si Bibotsong gani, lalastra pa, kung pinungkuan nila ini, kay isa lang ang tuyo nila mo, nga magsanyog ang administrasyon sa ginsuporta nila nga alkalde diri sa syudad sa Bacolod. Siguro wala na magdakong isyo. Galing kay kisa, sa nasiling ko na nagligad nga simana, masinag mo gid ang biak, may paksyon gid. Tigin ako, mga ni Mayor Albi Benitez, niya natural niya ang paksyon, niya bisan gani sa sulod sa puluyan may paksyon. Klaro nga may paksyon. Ang power struggle sa sulod sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez subong mabatyagan na. Grabe na. Terrible. Pila ka paksyon ang ara dira. So sila ni Albi Benitez, alkalde sa Bacolod, natural lang. O galing, ining pulopaksyon nga ni, maka-create ini, sing hindi maayo nga imahin. Bangod, nagapapudir-pudir mo, kung sinogid ang poderoso. Nagapalapit-lapit, natural, kung ikaw nagsuporta sa una kay Mayor Albi Benitez, medyo pakita ka man gilas, kag medyo sip-sip ka man jutay para matalupangdan. Galing, kung matamaan naman, hindi mayo, katulad sining nagtuhaw nga isyo sa bitaw, nga rinagumba niya. Ang buot silingon, siling ni Mayor, hindi isyo gini. Amo na ning sinabtanay nga hindi maintindihan. Pa dako-dako ni sang puder, kung sinogil ang ibutang da. Kay kung ginambalan tuon ninyo ini, wala ni magdako nga isyo, galing kada isa, may luyag man, nga ibutang nga kandidato, kung sino magapungko da sa ahensya sang gobyerno. So pamangkot sa pumuluyo, subong, sino ang may puder gid kag poderoso? Si Councilor Espino o kon ang nagbutang kay Liba? Kung sino ini, ginapamangkot, yung mga gani, kung sino, araw-araw na, wala nyo ba kilala? Kung sino nag-appointa kay Liba? Daw ka imposible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapo sang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Morning edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio!